Why me, Lord, what have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you? All the kindness you've shown. Lord, help me, Jesus, I've wasted it. So help me, Jesus, I know what I am now. Okay, so welcome mga kabyanan sa aton nga programa Pagtuon sa Kagabihon, no? Sa siningation mga kabyanan, magatuon na naman kita sa pulong sang Dios. All the pleasures I've known. Live kita sa Facebook page, no? Sa 91.5 Vines FM. Type nyo lang ang 91.5 Vines FM, no? Live kita dira subong. I-share nyo ini, no? I-share nyo ini sa inyong mga kabyanan, no? Nga sa aton nga ini nga programa naton para nga makabaluman sila sa aton nga ginatun-an diri sa aton nga programa mga kabyanan. Kag sa siningation mga kabyanan, no, magasabat kita sang isa naman ka pamangkutanon sa aton nga programa, sa aton isa sa mga radio listeners naton mga kabyanan. So tagaan naton ini sang sang tion sa pagsabat, no, sa mga pamangkutanon para nga matagan man ang aton nga isa kabyan. Kagagamito naton ang pulong sa Dios sa pagsabat, no, kay ang pulong man lang sa Dios ang makasabat sining mga pamangkutanon naton mga kabyan. So ang aton pamangkutanon sa siningation mga kabyanan, no, makuha naton ini, no, amo ang no, si Hesukristo lang, si Hesukristo tawo lang bala, no, manang pamangkot sa aton diri. Kay bala mo mga kabyanan, may ara may nagatudlo nga si Kristo tawo lang. Muna nga nakapamangkot siya kung matuod nga kung tawo lang gid man si Kristo. Si Hesukristo ang aton isa ka Misaya. So tagaan naton sang kayguna, no, ang makabati ang mabatian niya ang aton sabat, no, pinaagi sa sininga programa Pagtuon sa Kagabihon mga kabyanan. So suliton ko ang pamangkot mga kabyanan, si Hesukristo tawo lang bala, no, muna iya pamangkot sa aton. So maghatag kita sang isa ka sabat, no, before sini sang aton nga pagsabat mga kabyanan, mga muyo anay kita sa Ginoo mga kabyanan, no, mangayo kita sang tabang, no, kag bulig sa aton nga Dios sa pagsabat sining mga pamangkotanon nga para maatagan ang aton taga pamangkot. Okay, so mga muyo kita anay mga kabyanan before kita magasugod sa sabat sining pamangkotanon. Ginong Dios, sa siningation nagadangop kami sa sining kaygayunan nga ikaw gid lang Ginoo ang amon Dios nga ginaaragad kag ginakilala nga amo ang manunuga kag sa sininga kaygayunan o Dios buo mo sa amon ang langit nun nga kaalam kag ang balaan nga espiritu magahikot kag magatuytoy sa amon sa sininga pagtuon sang sagrado nga mensahe sang kaluwasan. Kabay pa o Dios sa amon nga pagtuon sa sininga kaygayunan, maatagan ang nagpamangkot kag na maatagan man ang tagpalamati sa sininga programa diri sa radyo kag sa Facebook page
sang 91.5 Vines FM, kag ikaw magpakamaayo sa amon tanan. Ikaw tuy-tuy sa amon, magapanguna sa sini nga pagtuon. Nga ining amon pagtunan magahalinggid sa langit. Limpyuhi ang amon mga tagipusoon, Ginoo. Kuhaa ang mga malain nga mga sala sa amon tagipusoon. Tabuni kami sang imo himaya. Yan kami, Ginoo, takos nga tawgon nga imo mga kanakan. Kag sa sini nga tion, Ginoo, ginapasalamatan kanamon sa ngalan ni Jesus Moluas. Amen. Okay, so mga kabyanan, ang pamangkot, no, si Jesucristo tao lang bala, no? So sa pagsugod sang aton nga pagtuon sa mga kabyanan, mabalik naman kita sa kreasyon, no? Kay bala mo ang tanan nga nagakalatabo di sa aton sa kalibutan, ara sa kreasyon nagasugod. I can show someone what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I'm wasted it. So help me, Jesus, I know what I am. Okay, so maghahatag kita sang isa ka teksto, no, nga aton ani pagsugdan sa pagsabat sang ini nga pamangkotanon. Mabalik kita sa creation, mga kabyanan, no. Kag okay, ang hambal diri sa Juan 1 hasta 3, no, aton pagabasahon. Lord, help me, Jesus, I'm wasted it. So help me, Jesus, I know what I am. Okay, so ang hambal diri sa verse 1, mga kabyanan, no. Sang una pa nga daan, ara na ang ginatawag nga pulong, no. Ang pulong kaupod ang pulong kaupod na sang Dios, kag ang pulong mismo Dios. Halin pagid sang una, ang pulong kaupod sang Dios, paagi sa iya ginhimo ang tanan nga butang, kag wala gid sing may mahimo nga indi paagi sa iya. So makita naton diri, mga kabyanan, no, nga sa ginsuguran may ara nga isa ka pulong, no, kag ang pulong kaupod sang Dios, kag ang pulong mismo kuno Dios, no, kag wala sang may nahimo kun hindi tungod sa iya ang pagpanuga. So makita naton dira nga may duwa or may ara dira karakter nga makita naton, hindi lang isa ka karakter, no, makita naton dira sa creation, no. So mga kabyanan, lantaw naton, mabalik naman kita dito sa Genesis, no. Kay dito ang makita naton sa Genesis, amo ang creation, dira naton makita ang kasaysayan sang aton kalibutan. Kaya ang aton nga ginbasa, mga kabyanan, sinulatan ni Juan, no, siya ang isa sang nagapamatuod nga may ara nga creation nga nagtabo, no, kag may ara nga isa ka pulong nga kaupod sang Dios nga namo nagtuga, kag wala ato natuga tanan, no. Wala natuga ang kalibutan kung hindi tungod sa iya, kay ang pulong to mismo Dios man. Jesus, I know what I am. Now that I know that I needed you so. So basahon naton diri ang creation, no. Mabalik kita sa Genesis, no. Kay ang creation amo ang Genesis amo nagahambal nangod sang creation, no. Siya nagasaysay kung paano gintuga ang kalibutan, no, kag ano ang ginuna pagtuga, kung pila ka adlaw gintuga, kag ano ang maging pangtuga, no, kag dito na kung saan nagsugod ang mga tao nagdamo, no. Dira naton mabasahan sa Genesis, no. So basahon naton ang Genesis 1, no, chapter 1 verse 26 lang kita masugod, mga kabyanan, no. Kag diri sa 27, no. Ang hambal diri, dayon nagsiling ang Dios,
mahimo kita sang tawo nga kaanggid sa aton, magagahom sila sang tanan nga klase nga mga sapat, kag mga nagalangoy, nga nagalapad, nga nagalakat, kag nagakamang. Gani gintugas ang Dios ang tawo nga lalaki kag babayi nga kaanggid sa iya. Kung aton diri pag tun-an ining verse 26, may ari diri nga plural, no, nga form, no, nagahambal diri, no, dayon nagsiling ang Dios, no, magahimo kita. So ining kita or magahimo kita, masiling naton ni siya plural ni ang kita, no. So pag abot naman diri sa verse 26, makita naton diri nga kaanggid sa iya, no. So naging singular naman diri, no. So makita naton nga may ara siya kaupod, no, or hindi lang isa ka karakter ang nagtugas ang sa kalibutan, kundi may kaupod, no, hindi lang isa ka karakter, no. Ti amo man to ginahambal kagina ni John diri sa 1 John 1-3, no. Kag kung basahon gani naton ang 1 John 1-3, may pamatud-an naton dira nga atong pulong nga kaupod sang Dios nga nagtugas ang langit kag sang duta, no, nagpakatawo, no. Aton basahon diri sa John John 1 verse 14, no, mga kabiyanan. Hambal diri sa verse 14, no, ginatawag nga pulong nagpakatawo, ang ginatawag nga pulong nagpakatawo, managali hambal diri, no, kag nagpakig-upod diri sa aton, no. Nakita namon ang iya kadungganan bilang bugtong nga anak sang amay, maluluyon gid siya kag puro kamataoran ang iya ginasugid, no. So ang ang pulong nagpakatawo kag nagpakig-upod sa Dios. Ang aton sina nga makita nga si Jesus Christ mo nagpakatawo kang nagupod man sa aton. So diri pa lang sa John 1 verse 1-3, galumpat diri sa 14 ang pamangkot do halos sabat na gani, mga kabiyanan. Sa aton nga pagsabat, mga kabiyanan, wala kita sa may ginapersonal diri, no, nga individual or institution or isa ka pagtuo, kundi ang aton lang gid subong nga ginahimo amo ang pagsabat, no, sa pamangkutanon pinaagi man sa pulong sa Dios, no. Wala kita sa may ginapersonal o kon may ara ginatudlo nga isa ka pagtuo nga mo nagatudlo sini. So wala kita, no. Muna gani kung aton paggatun-an, no, ning John 8, no, maglumpat kita sa John 8, no. Sa John chapter 8 verse 57, no. Natingala da ang mga tao kay Jesus Christ. Natingala da sila kay si Jesus Christ, nagambal nga wala pa si Abraham, ara na siya, no. Amo ni ang istorya, no. Amo ini ang aton mabasa dira, no, sa John chapter 8 verse 57, no, kag 58, no. Ang siling diri, mga kabyanan, no, nagsiling ang mga leader sa mga Hudyo sa iya, ne. Ti paano ang imo pagkakita kay Abraham, kay wala pa gani ikaw 50 anyos imo edad, muna ang hambal sa mga sa mga Hudyo sa iya sa tunga panahon. Kay kun aton diri pa gabasahon diri sa 56, no, kun aton pagabasahon diri sa 56, mga kabyanan, ang hambal diri, mga kabyanan, diri aryo, nalipay gid ang inyo amay nga si Abraham, no, nga nakita niya ang akon tion, no, kag nakita niya gani ang nalipay nakita gani
kag nalipay gid siya, no? Mato nga na naakig ang mga leader sang Hudyo sa iya kay nagasugid sa nga nakita niya si Abraham, no? Wala pa ya si Abraham, ara na sa kag si Abraham nakakita sang iya nga kapanahonan, no? Sang iya nga sa kay Kristo nakita niya na, no? So akton diri makita nga si Kristo wala pa ya si Abraham, ara na siya, no? Kay siya mismo nagasaysay ti anong hambal sa mga Hudyo sa iya. Wala ka pa gani 50 anyos. Nakita mo na si imo edad, wala pa gani 50 anyos, nakita mo na si Abraham. Nga si Abraham kung ato na pagatunan mga kabiyanan. Pila pa ya ka libo ya ka tuig ang nagliligad sa panahon ni Abraham bago na tao si Jesus Christ dito sa Jerusalem. Lord, help me, Jesus. I've wasted it so. Pero gisabat sila ni Jesus Christ mga kabiyanan. Amo yung sabat ni Jesus Christ sila. Diri sa naog lang kita gamay, no, sa verse 58, no. Nagsiling si Jesus sa pagkamatuod, ginasugid ko sa inyo nga wala pa matawo si Abraham, ara na ako nga daan. Muna nga naakig ang mga Hudyo siya. Muna gani diri sa kun aton ni pagabasahon sa 59 hambal gani niya. Hambal sang mga Hudyo. Tungod sa sini ginhambal ni Jesus, nagpulot sila sing bato agod nga pagahabuyon siya. Pero nanago si Jesus Christ, no? Kag naghalin dito sa templo nga kung sa diin siya nagahambal mga kabiyanan. I can show someone what I've been through my sin on my way back to you. Lord, help me, Jesus. Kag sa panahon ni Pablo, no, ginsaysay man ina ni Pablo, no? Kay kun aton pagatunan ang Book of Hebreo, dira naton makita, no, nga ang kahimtangan ni Jesus Christ nga tawo siya, kag ang iya kahimtangan nga Dios siya, no? Kag ang iya kahimtangan bilang isa ka high priest, no? Kag putli nga halad, no? Dira ginasaysay sa Book of Hebreo, no? Ato na gintun-an sa itong nagligad nga tuig, almost 3 months na ato na gintun-an sa lesson study nato, no? Sa aton nga programa. Pag nakita naton dira nga si Kristo mismo amo nagpundar, naghimo, nagtukod sa kalibutan. So basahon naton mga kabiyanan, no? Diri sa Hebreo chapter 1 verse 2, no? Ato pagabasahon. Tanaw naton mga kabiyanan kung anong ginahambal diri, no? Ang hambal diri, no? Pero sa sining ulihi nga mga inadlaw naghambal sa iya siya sa aton paagi sa iya anak, no? Amunang Dios Amay, no? Naghambal siya pinaagi sa iya anak. Paagi sa iya ginhimo sang Dios ang bug-os nga kalibutan, no? Kag siya man ang iya ginpili nga mangintag iya sang tanan nga mga butang. Kag kun aton balikan atong John 1, no, mga kabiyanan, John 1 verse 1 to 3, no, ginsambit dito nga wala sang may nahimo sa pagpanuga kun wala siya. Tigi pamatud-an diri ni Pablo diri sa Hebreo 1:2, no, nga paagi sa iya, no, gintuga ang bug-os nga kalibutan. Kag siya man ang si Kristo man ang ginpili sang Amay, no, mangintag iya sining tanan nga mga butang. Kani kun aton pagatun-an ang sanctuary mga kabiyanan, no, bawo kuan naman out of topic naman ang sanctuary, pero gamay lang, no, mabutang lang kita gamay nga pag tuon sa sanctuary. Isingit lang gamay mga kabiyanan. Lord, help me, Jesus. I've wasted. Ang buluhaton sang sanctuary mga kabiyanan, no, nagapahanungod ini kay Jesus Christ, no? Ang tanan biskan pa ang mga posisyon sa sulod sa sanctuary, ang mga gamit, tanan, no, naga-refer ini tanan kay Jesus Christ kag sa iyang mga buluhaton, no? Kung aton madumduman gani, no, ang halad dira, no, atong karnero nga ginahalad o ang sapat nga ginahalad, gina-refer ato kay Jesus Christ, no?
pinaagi sang dugo, no, sang sapat madula ang aton mga sala, no. Pero pag-abot ni si Jesus Christ, kinahanglan gid nga ang dugo man niya amo kuno hambal sa Hebreo to sa aton nga pagtuon, ang iya lang gid ang precious blood lang gid niya. Amo ang makabakal or makabayad sang aton mga sala. Amo na kon nga kinahanglan niya nga magpakatawo, no. Muna nga kung hindi natin pagtunan ang Book of Hebreo, no, hindi natin maintindihan ang function sang sanctuary. Kag kung ano ang koneksyon ni Jesus Christ sa sanctuary, no, nga kinahanglan gali ang dugo ni Jesus Christ magapatak man diri sa duta. Sa pagid, no, sa verse 3 kung atong pagid pagabasahon, sa nagapamangkot sa aton, no, sa mga listeners naton nga wala gapati nga si Jesus Christ Dios, no, ining aton nga mga verse nga ginatun-an, no, take note nyo, isulat nyo sa inyong mga papel kag tun-an nyo after sang aton nga programa. Ang hambal diri sa verse 3, sa iya mismo makita ang gahom sang Dios nga nagasilak kag kun ano ang Dios amo man siya, no, klaro di sa aton nga version, no, ning aton nga version ni maayong balita Biblia ini kon sa Tagalog, no. Siya amo ang nagabuot sang tanan, no, nga butang sa bug-os nga kalibutan, paagi sa iya makagagahom nga pulong pagkatapos nga nalimpyuhan niya kita sa aton sala. Nagpungko siya sa tuo sang makagahom nga Dios didto sa langit. Ti makita naton di kung ano kuno ang amay amo man siya, no, hambal diri, no. Sa iya mismo makita ang gahom sang Dios nga managasilak kag kun ano ang Dios amo man siya, no. Sakto gid ang hambal ni Juan nga ang pulong kaupod sang Dios kag ang pulong Dios, no, sakto man, no. Kag kun atong pagbasahon sa 14 sang John 1 verse 14, no, nagahambal dira nga ang pulong nagpakatawo kag nagupod sa aton. Ti makita naton nga ina nga pulong amo si Kristo, mga kabiyanan. Kag ang amay, no, kag ang amay mismo amo ang naghambal nga tungod sa kay Kristo gintuga ang kalibutan, kag siya mismo ang naghimo pundasyon, no, sang kalibutan sa pagtuga, no. Makita man naton sa gihapon diri sa sinulatan ni Pablo diri sa Hebreo 1:10, no, ato pagbasahon, mga kabiyanan. Ang hambal diri, mga kabyanan, kag nagsiling pagid siya sa iya anak, no. Hambal diri, no, ari katahom sang mga pulong aton mabasahan diri, no. Hambal diri, sa ginsuguran ikaw Ginoo amo ang nagtuga sang kalibutan kag sang kalangitan. Kag ini nagahambal amo ang amay, no, kay kun aton diri pag-umpisahan liwat, balikan naton ining verse 10 liwat, no. Kag nagsiling pagid siya sa iya anak, no. So sino nagasiling? Ang amay, no, sa iyang anak. Ti anong siling niya sa iya anak? Sa ginsuguran ikaw Ginoo amo ang nagtuga sang kalibutan kag sang kalangitan. Ti tama gid ang sambit ni Moses dito sa Genesis 1 verse 26-27 nga tugahon ta, no, ang balsang Ginoo sang Dios, no, tugahon ta ang tawo suno sa atong dagway, no.
sa atong ginbasa kag ginabla, no? Magatuga kita sang tawo, no? Ti buot may kaupod, no? Hindi lang isa ka karakter ato dito. Ti gipamatud-an diri sa atong ginbasa kag gina sa John 1, no? Diri sa John 1 verse 1 to 3 hasta sa lumpat sa 14 nga ang pulong sa gisuguran amo ang pulong kag ang pulong kaupod sa Dios kag ang pulong Dios, no? Kag diri sa verse 14 kag ang pulong nagpakatawo upod sa aton. Nakita ginaton, no, nga si Kristo Dios gali, no? Kag siya ya ang manunuga, siya ya ang nagtukod sa pundasyon sang kalibutan, mga kabiyanan. Diri sa verse 10 sa chapter 1 gyapon sa Hebreo, no, makita naton na mga kabiyanan nga ang amay ko no nagsiling sa iya anak, no, sa ginsuguran ikaw Ginoo ang balya to, amo ang nagtugas sang kalibutan kag sang kalangitan. Tara mo makita nga bala mo kun atong pagatun-an kun ano ang qualification bilang isa ka Dios, mga kabiyanan. Masiling naton ina nga masulong naton na nga kun Dios ka, manunuga ka. Hindi na naton mahambal nga ikaw Dios nga hindi ka kabalo magtuga, no? Hindi ka manunuga. Kung Dios ka, manunuga ka gid. Hambal ganin sa pulo ka sugo to simbahon ta ang Dios nga among nagtuga sang langit kag duta, no? Dira sa ikapulo sa ikaapat nga kasuguan, no? Dira sa about sa Sabat dira kun aton da pagatun-an, mga kabiyanan, no? Nga aton siya pagasimbahon, pagalagaron, no? Kay ang Dios mismo nagpahuway sang iya pagkatapos sang iya pagpanuga. Ara sa verse 8, no, sang hasta sa 11, no, sang Exodus 20, mga kabiyanan. If you think there's a way, I can try to read all I've taken from you. Then maybe I can show. Kag madamo pagid, mga kabiyanan, nga mga pamatuod nga ang Dios amo mismo ang nagtugas ng kalibutan kag manunuga, kag Dios mismo siya, no? Wala pa gani sa Abraham to naaki gani ang mga Hudyo, kay wala pa gani si Abraham nagahambal ng 50 pa lang edad, nagahambal sa nga wala pa si Abraham ara na sa, no? Muna naakig ang mga tao moto nga habuyo nila si Kristo. Kaya dito gani ko naton pagatun-an pagidra nga si Kristo nga ila pagapatyon kag itagbong to sa banglid or sa kantil, tungod kay si Kristo kuno hindi lang naglabag sang Sabat or naglapas sang Sabado, kundi nagapaka-Diyos pa, no? Tinakig sila. Naman balik Kristo, no? Wala pa ya si Abraham ara nako, no? Kag ginhambal diri gipamatod-an ni Pablo nga wala pa ya matukod ni Juan gali, wala pa ya ang kalibutan, ara niya ang pulong kag ang pulong kaupod sa Dios kag ang pulong Dios, no? Kag ang pulong nagpakatawo upod sa aton. Di matagid, mga kabiyanan, nga si Kristo diri makita naton nga Dios, no? To yang sa pamangkot sa aton si Jesucristo tao lang bala, hindi lang tao kundi may ara man siya nga kinaiya nga Dios, no? Tao may kinaiya sa san tao, may kinaiya man sa san Dios. Okay, so basahon naton ini, mga kabiyanan, ang Hebreo gyapon kita, no? Diri lang anay kita sa Hebreo, no? Diri sa Hebreo chapter 2 verse 14, no? Baga basahon naton, mga kabiyanan. So hambal diri, no, sa chapter 4 sa verse 14, kag tungod nga ang ining ginatawag niya nga mga anak, mga tawo nga may lawas kag dugo, no, kita ina nga mga tawo, no. Si Jesus mismo nagpakatawo, klaro-klaro gid sa aton version, no. Si Jesus mismo nagpakatawo man, agud ihalad niya ang iya kaugalingon para sa ila or sa aton, no. Kag paagi sa iya kamatayon napirdi niya si Satanas nga amo ang ginahalinan sang kamatayon kag asang kamatayon sang mga tao, no? Kay makita naton dira nga mismo si Kristo nagpakatao man, agud ihalad niya. Kay bala mo hambal ko gani, no? Kung hindi mo maintindihan ang santuary, mga kabiyanan, hindi mo maintindihan ang kinaiya ni Kristo, no?
Kay si Kristo amo ang ulihing halad ra ba ni Pablo, no? Kag ang simbolo sa tong mga kasapatan nga ginapatay si Kristo ato, no? Ti pinaagi sang dugo sang sapat sadto no nga ginahalad ay mo sala madula, no? Kag ang dugo ni Kristo, paano niya mahalad ang iya kaugalingon kung Dios siya, no? Kung hindi iya pag-ubahon ang iya nga pagka-Dios mga kabyanan. So ginuba niya ang iya pagka-Dios, no, para matuman ang propesiya, no, nahanungod sa isa ka Misaya nga magaantos kag mapatay. If you think there's a way, I can try to read it. All I take. So maning aton mga verses bala mga kabyanan, no, nga ginatun-an, no. Inyo ni pag-ilista, no, kag pagkatapos ang aton nga programa pagaton-an nyo gid, no, tun-an nyo liwat para nga maintindihan gid ninyo, no. Way back to you. Lord, help me, Jesus. I'm wasted. So help me, Jesus. I know what I am. So magalumpat kita diri sa Hebreo chapter 2 verse 17, no. Diri man gyapon kay bala mo ning Hebreo chapter 1 kag chapter 2, diri naton makita ang pagsaysay ni Pablo sa kahimtangan ni Jesus Christ, no. Kung ano gid ang iya nga kahimtangan sang nagapakatawo siya ginbayaw sa sang amay nga bilang siya ang magpangulo sang tanan, no. Kag siya ang ulihi nga halad, no, kag siya ang perfect nga halad, no, kag siya man ang maging high priest kun imo na da pagatun-an ining chapter 1 chapter 2 kun imo na pagatun-an mga kabyanan, amo ini ang mensahe nga imo nga matun-an dira sa book of Hebreo. So diri kita makakadto sa chapter 2, no, kag verse 17. Basahon naton mga kabyanan, no. Amo ina nga kinahanglan gid nga mangintawo si Hesus nga pareho gid sa iya mga utod sa tanan nga bagay, agud manginila sila nga pangulo, nga pari, nga maluluyon kag masaligan, nga makahalad sa Dios para matubos ang mga tawo sa ila mga sala. Diri naton makita, no, nga kinahanglan gid nga mangintawo si Jesus Christ dira, no, nga para matubos yan ang mga utod niya, no. Kita ginatawag kita nga mga utod ni Jesus Christ, no. Kita ini tanan nga mga tawo nga nagatuo sa iya, mga utod ang tawag sa aton. Muni nga napamatud-an naton nga si Kristo Dios nga nagpakatawo gali, no. Hindi lang siya sa tao, tingin pamangkot sa aton si Jesucristo lang tao lang bala, no. Tiyang aton sinisabat hindi lang tao kundi may kinaiya siya nga Dios. Ginuba niya lang ang iya nga pagkatawo, ang iya nga pagka-Dios para mag-upod sa aton ka para maihalad niya kuno ang iya nga kaugalingon para maluwas kita sa sala. Kay man kun hindi iya pagubahon ang iya nga pagka-Dios mga kabyanan, hindi sa mapatay. So, hining mga nag-attempt nga magpatay siya mga kabyanan, basi amo pa ang mapatay. Muna nga kinahanglan gid nga ubahon niya ang iya pagka-Dios kay ang tawo hindi makakita sa Dios. Mapatay ang tanan nga tawo nga maglantaw sa iya kun hindi iya pag-ubahon ang iya pagka-Dios mga kabyanan. Tell me, Lord, if you think there's a way, I can try to read it. All I take is from you. Then maybe, Lord, I can show someone else what I've been. Kag ini nga mga tinaga mga kabyanan ginhambal man ni Pablo diri sa mga taga Pilipos, no, ginsugiran niya man ini taga Pilipos nahanungod sa kinaiya ni Kristo. Ginasaysaya man diri ang pagpaubos ni Kristo,
ang Kristo nga mapinauboson ginsaysay niya diri sa taga Pilipos. So basahon naton mga kabiyanan diri sa Pilipos 2 no 5 hasta 10 no kun aton ni pagabasahon diri ginasaysay ang iya kinaiya. Ang hambal diri no sa verse 5 no, hupti ninyo ini nga mga panghuna-una nga iya man ni Kristo. Ni Kristo Jesus, sorry, biliskan. Bisan ang kinaiya sang Dios, hambal diri, ara sa iya, wala niya gin paminsar ang iya pagkatupong sa Dios nga mangin kabangdanan sa pagpamintaha sa tao, no? Nga kung magtupong sa Dios, kung wala iya to ginuba ang iya pagkatao, hambal ko gani, kung magtulok sila kay Kristo, mapatay gid sila, no? Hindi gid sila makatulok. Kagang hambal diri, no? Kundi ginpakanubo niya ang iya kaugalingon paagi sa pagsuksok sang kinaiya sang isa ka ulipon na kagina dito ginhambal sa Hebreo, no? Hebreo 1 kag 2, chapter 1 kag chapter 2, no? Nga ginuba niya ang iya nga pagka-Dios. Subong diri ang hambal ni Pablo, ginsuksok niya naman ang kinaiya sang isa ka ulipon pagkatapos niya uba sang iya nga pagka-Dios, ginsuksok niya naman ang kinaiya sang isa ka ulipon. Na amo na daang sugpon gyapon ang mga pamatuod nga si Kristo, no? Dios nga nagpakatawo. Ginsuksok niya ang kinaiya sang isa ka ulipon, nagpakatawo siya nga pariho sang mga tao man, no? Kanami is ni version nga ginbasa naton subong, no? Kaya mo ni abi ang medyo madali naton basahon diri, no? Bisan anong ang version man ang aton nga pagbasahon, ang konteksto, no, kag ang essence sang verse nga aton nga ginabasa, the same gyapon sa aton subong nga ginabasa, mga kabyanan. Okay, ambal diri sa verse 8, mga kabyanan, no? Sang nangintawo na siya, ginpaubos niya ang iya kaugalingon paagi sa pagtuman sa Dios hasta sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon sa cross. Kay may ara nga ang isa ka pamangkot pagit sa aton, may ginhatag pagit siya nga verse gali, mga kabyanan, sa John 17:3, no? Ikaw o Diyos, nag-iisa nga matuod nga Diyos, no? O ikaw Diyos nga amay, ikaw ang matuod nga nag-iisa nga Diyos, no? Dira sa John 17:3 muna iyang ginhatag sa aton nga verse, no? So basahon ta siguro to para nga balikan lang naton iniliwat, no? John 17, no? 17 verse 3, no? Ari ang ambal. Muna ang iyang ginhambal sa aton kaya tungod kay muna nga nagapati siya nga si Kristo Dios, kay ang si Kristo naghambal sa amay nga siya lang ang nag-iisa nga matuod nga Dios. Ano ang muning hambal diri sa John 17:3, no? Kag amo ini ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga ang tawo makilala magkilala sa imo nga amo lamang ang matuod nga Dios, kag makilala man sa akon ang imo ginpadala, no? So si Jesus Christ na gambal, no, nga isa lang amo lamang kuno ang matuod nga Dios, ang amay, no? Tinga man ina ginhambal ni Jesus Christ, mga kabyanan, no? Mabalik naman kita dito anay sa Pilipos, no? Nga man ginhambal ini ni Jesus Christ ining John 17:3, no? Nahambal yan na, mga kabyanan, tungod sini, no? Basahon naton liwat, no? Okay. Ang verse 8, no, magabasa kita. Hambal yan diri, no? Sang nangintawo na siya, ginpaubos niya ang iya kaugalingon paagi sa pagtuman sa Dios hasta sa iya kamatayon.
nagpaubos na siya, no? Naging tao na sa 100% human si Jesus Christ. Kung ano ang imong ginabatyagan, amo man na ang nabatyagan ni Jesus Christ. Kag muna nga nakahambal sa sadto sa mga pamulungon dito sa John 17:3 tungod kay 100% sa sadto nga kahimtangan tao na siya. Hindi nagakahulugan nga kung naghambal na siya sina, hindi man siya Dios, no? Kay nakita gina naton damo-damo nga proheba nga ginubaya abi ang iya pagka Dios. Kay man kun wala iya ginuba ang iya pagka Dios, wala to siya naghambal sang subong sa to mga kabiyanan. Balikan ko ning verse 7, no, before kita magkadto sa 9, no. Balikan ko ani ni. Ang hambal diri sa verse 7, kundi ginpakanubo niya ang iya kaugalingon paagi sa pagsuksok sang kinaiya sang isa ka ulipon, na amo ang rason kung nga man nakahambal sa atong John 17:3 na hindi nagakahulugan nga tao lang sa or hindi siya tao, hindi siya Dios, tao lang gid, no? Kay tungod ginuba na niya kag ginsuksok na niya ang kinaiya sang isa ka ulipon, di mo na gid hambal mo no? Nagpakatawo siya nga pariyo sang mga tao, no? Balikan naton ining verse 19, no? Verse 9, no, before kita maglumpat sa 10. Ang hambal diri tungod sini ginbayaw siya sang Dios kag ginhatagan siya sing otoridad nga labaw sa tanan nga otoridad. Ginbayaw na siya tungod kay tawo na sa sini nga kahimtangan mga biyanan, no? Basahon naton ang 10, no? Hambal diri agod nga ang tanan nga sa langit kag sa duta pati ang sa idalom sang duta magaluhod kag magasimba sa iya. Amo na ini, no? Kag muna na nga masiling naton kun nga man nakahambal sa atong John 17:3, no? Tungod ginuba na niya 100% human na si Jesus Christ mga kabiyanan. Muna gani nga gintawag siya ni Kwan ni Titus nga dako nga Dios kag manluluwas diri sa basahon naton bala, no? Kun nga man siya gintawag dira, no? Kay ginakilala siya ni Tito gyapon nga bisan tawo siya, no? Dios gid man siya, no? Kay ginubayayaan, kay baloya sa Tito yang ginubayaya ang iya nga pagka Dios mo. Muna gani gitawag sa ni Tito di dako nga Dios kag manluluwas kag. So basahon bala naton diri ang Titos 2:13 para nga mabalaan naton kung ano ang ginhambal ni Tito, no? Kung nga man nakahambal si Kuan, no? 2:13, no? Kung nga man nahambal ini ni Tito, tungod na ibaluan ni Tito nga ginuba ni Jesus Christ ang iya kinaiya nga bilang isa ka Dios kag nagupod puyo sa aton, no? Hambal diri basahon naton, ha. Samtang nagahulat kita sang malipayon nga adlaw nga aton ginalauman nga amo ang makatilingala nga pag-abot ni Hesus Kristo nga aton manluluwas kag makagagahom nga Dios, no? Kung sa English sa King James version ini mga kabiyanan kanami isang term nga gingamit Great God and Savior, no? Tawag, no? Na kaniya kun nga man nahambal niya ina tungod ni baluan niyang istorya nga si Jesus Christ mismo nagpakatawo kag nagpuyo upod sa aton mga kabiyanan. So nasabat naton muna gani nga si Jesus Christ, no? Kung aton diri pagabasahon sa Hebreo, balik kita liwat sa Hebreo 7, no? Chapter 7, no? Hebreo chapter 7 verse 26, kung aton diri pagabasahon makita naton nga si Jesus Christ way gid nakasala nakahimo sang sayop, no? Tungod kay ang iya kinaiya, no? Kinaiya ang iya yang espirituhanon niya kinaiya iya mangyapon sang Dios ang iyang espirituhanon. Kung nga man hindi siya makasala kay man kung kita lang ang mga tao
Ato niya kinaiya may tendency kita ya makasala, pero siya wala gyud siya nakahimo sang sala. Kay tungod ang iya nga kinaiya nga bilang Dios, iya magyapon niya ginhimo, iya gin perform no. Aryo. Gani ang baldere si Jesus amugid ang pangulo nga pari mo na nang ginatawag sa ding high priest no. Kay isang kun aton da pagatun-an ang high priest no. Si Melchizedek high priest man ato no. Pero si Melchizedek bisan naman siling naton nga matutom ato, nakasala ato ya si Melchizedek no. Pero si Kristo wala gid ya kaagi sala kay siya na ang gimbulos mo na gani nga tungod ginlain na ang pagkapari gindula na ang pagkapari gimbulos no ginislan ang kasuguan sa pagkapari mo na nga sang una abi ang pagkapari iyala niya tani sa mga Levita nga mga kaliwat no, pero si Kristo kay hindi man kaliwat sang Levita kay sa Huda man siya nagalin niya nga kaliwat para matuman niya ang buluhaton ni Kristo, ginilisan ni Kristo no ang kasuguan na hanungod sa pagkapari. Hindi yang ang kasuguan naman yang anting commandments ginilisan na wala ina sa konteksto. Kaya ang konteksto nga ginilisan ang kasuguan nga ginilisan ni Kristo amo ang kasuguan sa pagkapari nga dapat ang mga pari lang amoya ang mga Levita, hindi yang kaliwat ni Kristo no. Kay before gani sa kaliwat ni Kristo na ni sa mga Israel before pa sinaya sa mga Levita niya si kwan pari man to si Melchizedek hindi man to kaliwat sang Levita no. Di amo gina. So mo nakita naton nga si Kristo gipamatudan naton nga hindi lang siya tao kundi Dios nga nagpakatao mga kabyanan. So basahon naton anay ining kuno katapusan naton nga verse nga pagabasahon ining Hebreo 7:26 no. Hambal diri mga kabyanan. Gani si Jesus amugid ang pangulo nga pari nga aton kinahanglan balaan siya wala gid siya nagahimo sing malain kag wala gid sing sayop sa iya kabuhi ginpain siya sa mga tawo nga makasasala kag gindala sa ibabaw pa langit. So amoy na no makita naton dira nga ang Kristo nga aton ginatuhuan wala kay ginakasala no. Kay ang iya nga bilang isa ka Dios gin perform ya gid nga ang Dios lang gid ang wala sang sala, ang tawo ya makasala gid ang tawo. Kay siya ang high priest, siya ang matutom nga Dios nga nagpakatao, amo ina nga kun nga wala gid siya nakasala. So sa aton nga nagpamangkot sa aton nasabat naton ang mga pamangkot na nungod sa nga pagka-Diyos ni Kristo. Amaldari ang pamangkot abi sa aton mga kabyanan amo ini no. Si Hesus Kristo tao lang bala? So ang sabat naton diri mga kabyanan, Dios nga nagpakatao. Amo na ang sabat. So nakuha naton kag nasaysay naton pinaagi sa pulong sa Dios tungod sa bulig sang Ginoo ang pagsabat sining pamangkotanon kag kabay pa no nga sa aton na nagpamangkot na natagan gid siya no. Kag open kita no kung gusto niyo tuon pa mag Bible study, open kita sa gyapon, text lang kamo o tawag kita kamo sa aton nga programa mga kabyanan. I can show someone what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I'm wasted it. So help me, Jesus, I know. Okay, so mga kabyanan, before kita magatakop sa aton nga programa, no, bantayan nyo, may ara pa kita nga mga pamangkot nga pagasabto, no. Bantayan nyo lang no, sa sunod naton nga mga programa na diri sa pagtuon sa kagabihon, no. So magapangamuyo kita anay, no, before kita magatakop sa aton nga programa. Ginong Dios sa sining nga tiyo, nagadangop kami, nagapasalamat kami Ginoo sining mga pulong nga amon natun-an nga ini makapaathag Ginoo sa mga pamangkotanon sa amon mga kabyanan nga nagapamangkot sang kahimtangan ni Jesus Christ kung siya bala amo ang Dios o tao. So na
Kita namon Ginoo nga ang Kristo nga amon ginatuohan kag ginaalagad, Dios nga nagpakataho tungod sang iya gugma sa amon tanan Ginoo. Nga ko sa diin gusto niya maluwas kami tanan. Muna nga ginsakripisyo niya ang iya kaugalingon, makabatyag sa sang nabatyagan niya diri ang kasakit kag mga kapintas sang mga kinaiya sang isa ka tawo Ginoo. Kag niyan Ginoo initanan kinlampuwasan niya kag napatigayon gid ang plano sang kaluwasan. Kag niyan Ginoo nakabaton kami sang dako nga paglaom nga kami Ginoo luwas na pinaagi sa iya dugo diri sa kalibutan nga gipatulo. Gani Ginoo madamo ngid nga salamat sang imong gugma kag kaluoy nga kung sa diin Ginoo maambit na namon atong kabuhi nga walay katapusan nga imong ginaman sa amon. Patawara gid kami sang amon mga sala. Ini ginampo namon sa ngalan ni Jesus. Amen. Wow. Why me, Lord, what have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you? All the kindness